hotline. Online sa hotline. Pero imbokada gilayon diri kita sa mga balita gikan sa probinsya kay siling ko na ni untat nga balita ay nagligad to may mga itlog naman doon na intercept sa Kabankalan. Uy, this time may mga tapa naman, may mga tosino naman nga ginatem pasulod diri sa aton. Duway na ni untat nga pasudlan na ihaw sa mga produkto. Nano ni sila, way kabalong negosyante ginabawala na di ba sa aton bagod sang ESF nga threat. And joining us this morning, ang akon kasi manwa, ang provincial sa Provincial Veterinary Office, we have Dr. Rinanti Disina. Doc, how are you? Good morning. Yes, I'm fine. Good morning, Actionat, and good morning sa Action Radio listeners. Salamat, Kid. Siling ko mo na itong interviewhan ay si mo, Doc, sa bisan kay Noli Di Castro, gin-interview ko sa Manila. Ito ng mga negosyante, way kamaan nga hindi gid pwede magpasulod sa mga products mong Disnegros? Well, kahapon din-review naman ang mga record sa bread ko. Ika-5 na niyang balik-balik gali sa isa ni ka-cheaper Uy, nga sa online, nag-attempt nga magpasulod. So, karon sa aga, we will be submitting the documents to the Provincial Legal Office for proper action, no? Amo na ang himuon sa office. okay. Kung mo hindi lang niya ang first time nga nagkapasulod na siya, meaning may mga products na siya nakasulod sa aton sa Negros? May na kaapat ni siya nagakpan sa ngamon nga mga vet inspectors dira nga ginatago niya sa likod sang pick-up, ginatago niya sa mga van, no? Kag ginapabalik namon. Mhm. So these are the part of the business nga ila ginaubra. Ilit laguro sa sanay na ni sila sa na mga proseso eh. Mhm. So, Well, balik, sa pero, panapon ka pa problema ang sa Dumangas kag ang sa Katiklan na lutsa nila kay kung gabi wala man sang mga inspektorya ang Iloilo province mhm. kag ang vet quarantine. So possibly gina-coordinate namon subong ang Coast Guard and the Maricom in Dumangas and Katiklan. Okay. So, butang balon ka, pwede halog gali dito ya mo ning reason, kadong hapos lang magsulod. Yes, no, kay the same man na sa Manila, kay affected area sila, wala sila labot sa mga green zone, no, in an affected area. Mhm. So, ikaw yung probinsya nga green zone ka, nga free zone ka, ikaw yung maningwa, no, to prevent the entry sa mga possible contaminants, no, or mga illegal goods. Okay. Doon ka balik awot nung nga dapat tani dito ni siya ila mismo ibantayan kay parang way na balas ang lutsan nga makasulod pa di sa aton galing tuod mo na paminsanon gud la. Total may ara man da mga provinces sila na lang bala da magalakbantay da. Kaya mo naman Acton Art ang natabo sa Subong, kay wala sa national guidelines or memo circular nga nagaprohibit, no, sa pag-shipment halin sa Luzon to Visayas and Mindanao. Mhm. So the same man sa ISF na una, we are the first province na nagpagwa sa EO kag nagpagwa man sa ordinansa to protect our industry, no? Mm. Kay ato niya ginakabalakan ang aton nga game fowl industry kag ini ang aton nga poultry maigo ni siya kay may mga balot nga gina-allow sa Manila kag dalon diri sa probinsya, no, millions of birds. Kag ang game cup naton ay mobile na sila kay may gabaligyan ay man dito sa Manila sa Game Fowl Expo Mhm. kag ang di mabakal ginabalik, no, so amo na amo ginatutukan subong. Since ka nag-active kag or I mean kumungara gyud man na yan ang napamtang na gid man nga daan ang team sang Negros para nga magbantay sini. Dok, sumatotal subong more or less mga pila ng presyo sa mga products nga na recover o na intercept naton kagin pabalik umpisa sa tong nagligad pa nga mga silimana?
Well, ang amon tumbong record din na consolidate pa ay isabit namon kay Governor ng 15 days, no? Nga implementation period. So more or less siguro more lapit-lapit lang 500,000, no? Ang bilis ni, no? Mm. Nga pabalik sa source, no? Para kahapon inang 805 kilograms na mga 154,000 ang bilis na sa pabalik. Okay. So gintingwa naton kagabi nga i-accept ang Iloilo inang nga goods and for them to dispose the illegal shipment. So bali ang natabo, kundi kahapon yun na-intercept na yun yung mga tosino, mga chorizo, baligin-balik ni dito ni sa Iloilo Province mong. Yeah, kahapon because naghalin sa ila magastuhan ang mga illegal nga mga traders. Kung mga gamay-gamay nga item like in airport, ginasunog na mo na para hindi na mag-attempt na may mga filterage. Okay. Pero yung mga dalaw nga item, mabudlayan ang probinsya kay private ni Breadco eh. So they won't allow us to sunog sa ila vicinity. So, ang amon lang last time na ginobra diri sa paglaom sa properties ng probinsya o ang isa ka choice nato sa Panaad, no? Those are the disposal sites ng probinsya. Now, in effect, galing amo ning ginalantaw ta nga kung ini nga mga products hindi na pag-i-allow diri kag ang production naton sa Negros blado hindi kinman niya bastante. Dako posibilidad kung magpadayon ng threats ang ESF kag ining isa pagid ang bird flu, may tendency ini Doc nga may mga increases sa prices nga nauman naton in the coming months. Well, ang mga gap na to na solusyonan na muna, number one, ang Breadco is located inside Bacolod City. Ang Bacolod City is a highly urbanized city. So kung ang konsumo sa Bacolod, amo nang dalon sa ila, ang territorial jurisdiction is the Iyasang Bacolod. So gina-allow na siyang amon transport. In terms sa bread flow, kay wala siyang ordinansa ang Bacolod. Sa ESF, sa ordinansa namon, may ara kami power to pursue, no? Sang nadakpan. Okay. Wherever they will go, ginadakop kinaya. But sa bird flow, allowed na sila. Ikadua, because this is part of the surveillance system sa probinsya, may mga test, no? May mga rapid antigen test sa mga farms, no? Sa ginhalinan sa itlog, kag sang dressed chicken, mga integrators, kag sa bantayan, ginapatigayon subong. Kung negative sila sa rapid antigen test, i-allow man niya sa probinsya. Because ara sa aton nga AO, the strengthening of biosecurity, hygiene and sanitation standards of poultry farms in the respective area, no? Kung man ang purpose ng EO na dinapatigayon, kaya na-implementar sa amon opisina. Okay. So, pero ti bangod sini, tudo bantay kita gihapon kapin pagid ang magluwas sabi sa Breadco na kabisa mo ng sitwasyon nga iya sang Bacolod, yet ara gihapon kapulaw yung mga men ninyo kapin pagid ko may manug-abot nga mga trips. Yes, amo na ang problema, Action Art, ang emotional, mental health ng amon mga tao na sa Indira. Kaya grabe ang pressure sa mga trader, no? Ining illegalista, no? Sus. Kisa nanakpan mo na, malusot pa. Kisa ginapopongga na mo ng truck na i-disinfect, gulpi lang, ato na, no? Kaya grabe nga pressure sa mga tao. So, kinatingwaan ko nga ma-motivate gapunin sila kay at kakagabihon kalaban na ginapalusot, no? So, kaupod sa Maricom, ka Coast Guard, ginatingwaan ginamon. Okay. Unlike sa Kabangkalan, may upod nga police sa checkpoint, mahapos mag-giho, no? So, at the task force, we really commend sining Maricom na nag-upod sa amon team with national agencies para ma-clean ang aton nga probinsya sa ESF kag sa bird flu.
Galing kiti iban daw gina-take for granted nila niya. Muna na kadugay naman ang balitain na pero kung ninali makasulod na dito ka mag-contaminate yung mga products na ito, naku problema iya sa probinsya, Dok, di ba? So, dako nisa, no? Wala ng bulang, wala sang itlog, 100% after art, maubos ang manok mo. Mm-hmm. Alas 8:26 na, grabe yun, kapon, man ang mga nagapasulod di sa mga products, no? Damo ideya kag gina-timing nila nga ngila pag-travel, pag-abot na rin sa Negros, kapin pagid sa bread coast lagalabay, gina-timing nila yung gabi na. Doc, sorry, ginauntod ang linya naton, you were saying kay na? Yes, ibalik ko, no? Ini ang HPAI, highly pathogenic, na-apekto sa tao ni siya, kag 100% mortality sa mga manok. Uy. Quail, bibi, pigeon, limcaps. So, maubos ang imong manok. Kag ang tao, may flu-like symptoms. So, lihi, abi mo COVID, gali kay bird flu. Amo na matabo sa probinsya. So, ang namin isini kung pating tao mismo da sa komunidad, sa probinsya, kahit hindi man naton maayo rin taga-Bacolod, guro, kung may nabalaan sila nga mga products nga makalusot, i-report na lang para at least ma-intercept dayon kag mabalaan kung sino ni nagapinalusot ni Doc? Yes, kuntani, galing kay amo nang yatiwaan ko coordinate with the city vet office. But I think ang problema permis ang gobyerno ang lack of personnel. But we encourage them to participate in the good governance. Okay. Because this is not only for the provincial government, but also for the city populace of Bacolod. Aha. So kabay pa, no? I-try natin ni kontakon, guro si Dr. De La Torre. Sino ka din sa Bacolod? Yes, si Dr. Aguida de la Torre. Amo na ginagawa namon kaging task force Butagoy. Isa ginatawgan man namon, but kabudlay mag-coordinate kon different LGUs, no? Kaya may mga trabaho man na sila, ang amon niya, 100% na-assign tao namon nila, no? But sila siguro, damo pa ng trabaho nila na win-attender, no? So, okay. We can sacrifice our time para lang matigayon, mahilway kita sa mga masakit. Bangod siya ni pagbantay, tanong inyo mga forecast diri, mga more or less sa market na to, may pagtaas pag sa presyo, luwas iya sang influence kung bangod lang sang pagtaas ng petroleum products. Ang karni, Dok, kina-expecta, sunod nga maya sinimana, mataas pag ini? Well, sa amon nga study, kag statistics na ginapatigayon, kasaka iya ang presyo sa baboy, sa itlog, kag sa manok. Because sang presyo sa bubod, no? Ng away sa Ukraine. Wheat, kag soybeans, and corn. And ang transport cost nga ginagamit sa aton mga mangunguma, halimbawa, kung may brownout, ginagamitan sa generator, ang transport, ang diesel, also pa, those are the things na nagasasa ang presyo. But ang supply nga gap, ginatinguaan sa probinsya, sa Lacson administration, na ma-meet na nga demand, no? So, kaya man siyang probinsya mag-balance, no, sa produksyon. Kay ara man ang baboy na sobra kita, na may surplus kita. Okay. Sige. So, on that note, Dr. Rinante Disina, salamat gid. Good luck sa inyo. Keep up the good work. Good morning, sir. Thank you. Action Hotline. Grabe, I think isa ni guro sa mga bagay nga dapat man magapain sang personnel, halimbawa ang City Vet Office sa Bacolod. No, i-check na lang na kay Dr. Aguida de la Torre kung ba may mga personnel. May ara kita Task Force Butagoy, pero ini sila nagamonitor sa mga market, mga illegal nga mga paihawan blas ang mga baboy, na mo na ginakantuan nila. Pero astos ang 100% nga mga duty sa puerto nga magabantay sa pagsulod di kay why man niya EO niyang Bacolod nga nagabantay gid sila o nagahatag tutok sining nga problema ti amo ning rason no nga nagasalig gud si Dr. Disina pa
ginapunggan pa kung isang mga nagasulod ng mga salakyan. Ang ginakargahan, gasumpit lang yan, daway lang sa ilamo. Action Hotline. Ini karon ang mga documents nga na-record sang probinsya. Iga-refer ini sa sa Provincial Legal Office, whatever legal action the coming days, amo nang bantayan ta, no? Kay kung isa man lang gyapon ka grupo, isa man lang ka negosyante nagapasulod sini, meaning ti wa siya grupo batyag kag natahap sa probinsya kung ano mga ordenansa niya, sige lang, negosyo ko yan mapadayon. Action Pero Hotline. siling dari ni Dr. Disina, ang worst scenario kuning kaso mapapatumbayaan ini, kang makasulod diri sa aton, sigurado halapla agi dalin sa bibi, manok kag iban pagid nga mga produkto nga base magkaramatay kag dako gid nga disgrasya sa palangabuyan sang mga pumunuyo nga nagauyat sa business sa sini nga sektor. Action Hotline. Kabay pa, ang isa lang yung nakitaan ko sa nasyonal, no, why sila tuya, bala ka mo da, kung matapikan ka mo da, why na milabot sa inyo, kamo, mato-mato na bantay sa inyo yung mga lugar, agod nga hindi ini makasulod nami, no? Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio.